Ginkwestiyon sang pila ka mga kapitan ang pagtukod sang mga streetlight projects sa distrito sang Mandurriao kag sa Iloilo Antique Road bangod nga wala sang koordinasyon sa ila barangay ang mismo nga city government kag ang kontraktor sang nasambit nga proyekto. Base sa impormasyon, may budget ini nga halos 40 million na pesos sa idalom sang kontraktor nga St. Gerard Construction Incorporated nga ginapay-nag-iyahan sang pamilya Diskaya. Ang mga barangay nga nasakpan sang proyekto amo ang Hibaw-an Sur, Hibaw-an Norte, kag Guzman, Gesena. Sa investigasyon sang Bombo Radio sa Hibaw-an Sur kag Norte, makita nga may ara na sa mga natukod nga mga street lights. Sa bahin naman sang Guzman, Gesena, wala pa sang may nasugudan o napatindog nga mga street light sa lugar. Ginpayagman sang punong barangay sang Guzman nga si Roselera Paredes nga ginakwestiyon nila ang natuhoy nga proyekto bangod nagbuho lang sila sa lugla pa sa gihapon sang poste tubtob subong. Ang pamangkot sinada nga kung may proyekto halin man sa lokal, sa city or sa nasyonal, kinahanglan makoordinar maagigid sa LGU para at least mabalaan man sang kapitan o kung sino nga leader nga natungdan ara sa LGU nga may proyekto. Normal na yan nga dapat kung magsulod ka mahal taga-proyekto pasalamatan man sang barangay. May nagkaklapit di sa akon nga ara sa nasyonal nga mabutang sila kung sang proyekto di tinangkot ko kung ano nga proyekto niya solar, street light. Di siling ko daw may mga street light na makabili niya ti additional na kap. So okay, nuway na ko to mag-mine. Nagapan naman lang ko kay singkuti wala ka mo nag-koordinar sa LGU. Kasabat nila sa akon. Nga ti way na magkinanglan koordinasyon sa LGU kay hindi man ni flood control.